Action Hotline. Action Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Action Hotline. Kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Action Hotline. Action Hotline. Action Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Action Hotline. Karon nga daw, dasig lang sa tiyempo naton, yari na kita sa Biyernes nga presentation, Enero 21, tuig 2022. Action Hotline. Happy COVID birthday sa tanan nga nagaselebrar sa ila kadlawan karon nga adlaw, no? Happy Tiyang COVID ara gyapon ti amoning masubo kay regulated birthday celebration, hindi gyapon ginatugutan ang mga pagtipon-tipon kapin pa kon halin sa lain nga mga panimalay nga magkadto pa sa punoy anyo para magselebrar sa birthday. Likawan tagid anay ang mga gatherings, no? Kay amo gid ang reason kun nga mataas ang cases nga na-record karon sang Bacolod kag Negros Occidental. Welcome na diri sa aton sining nga pagpangalagad ikatlo na kita nga Biyernes na una nga bulan karon nga tuig 2022. Kumusta kamo masuki namon nga matag palamati sa kahanginan nga nagaupon na sa tanan nga mga program sa Action Radio Bacolod. No, sa mga online viewers and supporters, listeners sa Action Radio Bacolod, feel free sa pagpadala sa inyong mga mensahe. Gamita lamang ang inyong mga cellphone, ang inyong tablet, ang inyong sining mga computers. Pwede no ginagamiton agud nga mag-monitor dari sa aton sining nga pagpangalagad. Ang the best pagid para at least may consolation man kami diri nga nagaprogram kabay pang inyo suportahan paagi sa pag-like, pag-share sang tanan nga mga program diri sa Action Radio Bacolod. Ang mga ka-aksyon tanaman sa on-air nga nagamonitor karon nga aga, no kuto marabutan sa aton sining nga tingog sa amon signal. Good morning and welcome to the show. Action Artay hupon checking in until 9:30 in the morning. Kabay pa mayo lang ang inyo sining nga morning, kabay pa mayo lang ang inyo sining pagmata karon nga aga. No, bisan medyo pulupuraot ang pangabuhi, importante nga hilway kita sa anuman nga masakit mo, purti subong, uso subong ang trangkaso kag ubo. No, matyagan ko do, halos kalabanan nga alin sa driver sa mga dipasay nga salakyan, no, driver sa mga taxi, ang mga nagaulubra subong nga madungan mo sa jeep, do halos siling kuduga sikmuro, no? Ang kalabanan daw galain ang pamatsyag. Ang panugyan sang gobernador sa probinsya siling niya ti indigid pagbaliwalaon ang flow nga aton sini nga ginabatyag. Ang mga balita nga aton tutukan karon nga aga. Action Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ang EOC diri sa syudad sa Bacolod may ara na sang swab sample nga ginpadala the other day dito sa Metro Manila. Ang tinutuyo sini amo ang pagpatigayon sang genome sequencing, no, ang pagproseso agod nga may baluan kun bala ang nag-igo kag ang variant nga dominante sang COVID-19 diri sa aton sa Bacolod City. Amo na ini bala ang ginatawag nga Omicron variant. Di ini ang isa sa mga proseso kay bago lang or sinigid lang na-qualify iya ang Bacolod City nga pwede na makapadala sang swab sample dito sa bahin sang Metro Manila. While nga hulaton kung saan magagawa ang resulta sini, diri sa Bacolod City, ang vaccination drive, no, ang vaccination activity nagapadayon man.
As a matter of fact, titaas na gid no, kung talking about number of individuals nga nakapabakuna. Now, mga 123% na. Amo na ang kanamuon sang sobra na blas sa target nga herd immunity ang nalabot sang Bacolod City, which is a good indication and an indicator nga ang Bacolod nun willing na gid magpabakuna. Pero ang information na mo ni, kundi damo sa mga mall nga ginapatigayon o dala nagapatigayon sang vaccination activity, ang Ayala Mall, no? Atensyon gina sa mga wala pa nakahibalo, ang Ayala Mall kag ang SM nga vaccination center, amo ni sila ang gina-consider as mega vaccination center. Sirado anay temporaryo, wala anay operation starting today, bangod man may ara sang ginahimo nga daw regular inibla, no, nga routine rapid antigen test nga ginapatigayon ang EOC sa mga medical workers nga nagatrabaho nagwa nga ining duha ka mga mega vaccination center nangin reactive ang pila ka mga medical workers So ang may ara sang pagsira temporaryo sa ila sining nga operation starting today. Now, saan o mabalik no ang operation according to Dr. Chris Rungon sa mga pumuruyo naton diri sa Bacolod, ang Ayala Mall magabalik sila on January 30. While ang sabahin sang SM Enero 25, meaning sa sunod nga Martes or palabuton pa nga Martes, magarisyom ang ila operation kag ang tanan nga mga medical workers nga nangin reactive or nagpositive sa rapid antigen test, which ginapatigayon as part of the regular monitoring activity sa status sa mga medical workers. Ipaidalom ni sila sa ginatawag nga isolation process. Kaya mo na, no, kung gusto niyo magpabakuna, luyag ka mo magpabakuna, subong, sirado, umpisa karon nga daw ang Ayala Mall kag sabahin sang SM. No? At least, may ara ka mong ideya ha, kag abutong schedule, nga liwat magabalik, ang ila sining operation. Pero sa iba niya nga mga vaccination centers, may ara gihapon sa patigayunon nga activity. Ano pagid? Ari ay, ang supply sa paracetamol kinagligad tudog nga problema kita. Gincheck na ito na agad pa kay Ma'am Richelle Nopable, ang tampamuno sa DTI Negros. Ang iya sa nga hambal, nga ti siya mismo gali kagabi, nagtry nga magbakal, niya may ara man, sufisyente man sa talagko ng mga pharmacy. Why man problema kung magbakal ka? O gabay pa nga husto iniha ang monitoring sang DTI kang hindi tuod kulang kay kadamo plus ang nagapamangkot sa akon kundi ini sila kabakal paracetamol kay nag-uso ining trangkaso sa mga banwa kag syudad nga way mahalitan ni Odette. Kumusta sa inyo da? Uso man ang trangkaso subong? Ano pagid? I-check ta karon, atensyon sa taga-barangay barangay Kalubang sa Ilog sa lugar ni Akson Albino. Mayara sang advisory nga ginpagwa ang Ilog Municipal Health Office, may ginpatigayon nga granular lockdown no sa isa ka purok. O i-mention ko lang na karon, but mas nami kung ang kapitan nila ma-interview tadudugay agon magkahatag fully no sang iya sini advisory sa pumunuyo sang barangay Kalubang. When you say granular lockdown, may specific lang nga lugar, no, kay ang mga nangin direct contact sa sining nagpositibo sa COVID, ang balita nga ini sila unvaccinated. Amo nang halalungan gid, no, kinanglan halong gid kita ang exposure naton, hindi tagin masigurado
kung sino ang aton sini masalamuha kada adlaw. So dapat hindi ta pagkalimtan nga aragid permi sa aton sini mind setting ang ginatawag nga precautionary measures. Mahimo talang na paagi sa pagsunod sa ginapatuman nga health protocol. Ipabati na karon sa inyo ang kagtingwantang nga malabot mismo ang punong barangay dira sa Kalubang sa Banos ang Ilog nga mo maghatag sang advisory sa pumuluyo o kag sa publiko. Ano pa? Negros Occidental since January pagsugod pag-umpisagid sini nga January ang pagtaas sang kaso naglabot sa 1,000%. Grabe, no? Ti, kung ini talalupang, doon amo na ganing reason, nga ang advisory diri sang pila ka mga LGU, may mga temporary closure sang ila sini nga mga may mga temporary closure sang ila sini nga mga munisipyo, sang ila city health offices. Ang una na iskadis, ginsundan sa bago, no? Kaya ting cases, nagataas mo. Ang Bacolod City kahapon, as a matter of fact, naka-record a highest number, triple digit, in a day nga record high sang kaso man. Di daw hindi na ni mahibaluan kung ano ang dominante nga variant nga nag-igo diri man sa Bacolod. Ti sa Negros Occidental, kanya-kanya subong ang katagsa ka may LGU, papanaog sa mga regulasyon, advisory, agod nga matapos na o kung maproteksyonan man ang ila mga pumuruyo. Alas 8:19 na muna ang mangin kabayin sa katong talakayan nga tupik ko karon nga agad diri sa inyo palatuntunan action hotline. Parti kuryente, istoryanta lang nagkaroon dugay-dugay. Online sa hotline. Pero nahon ko anay sa probinsya sa Negros Occidental. No, Bacolod City may mga na-intercept nga mga piki nga mga vaccination card sa probinsya. I-check na karon kung may ara man sa mga nagagamit sina. But diri ko kay ang report nagapakita nga ang Negros Occidental since January of 2022 pagsugod gid karon nga tuig, grabe no, mga 1,000% ang gintaas. And joining us this morning over the phone is the incident management team head sa Negros, the head also and tagpamuno sa Provincial Disaster Management Program Division. Let's have Dr. Sipard Gerhard Kailian. Doc, how are you? Good morning. Yes, good morning, Senat. Mayong aga sa nagpalamati ang Action Radio. Salamat gid sa time, no? Siling ko subo ning balita kay sa January nga ni as expected actually na forecast naman isang Okta Research kag mismo DOH kambal ang ginakabalak-an nila or kuan nila ginabantayan after the holiday celebration nga basi magtaas ang kaso. So why gid paso amo gid ang natabo kag siling ko mo 1,000% kinaging taas na Negros Occidental, Doc? Yes, Senat, no, ang report is ato ng January 20 ang 246 ang new cases ang aton ng mga LGUs, no. At least may 60 kita ka recoveries, but still, no, grabe ang pagsaka tani inubo na kita. But as expected, no, after the holiday season, plus, no, pasaka pag yun isang atong typhoon na si Odette, no, siyempreng atong mga sa Southern Negros, sa tanan man halos na mga banwa kag syudad, no, nga nakakuan. Isa pag kunad ang complacency naman sa mga tao, nga nakita nila nga daw nagnubo man sa nagligad. So, muna ba kita mismo maka-observe man nga daw naman gid nga sa mga layo nga lugar, no, daw wala na gani ang mask ang iba, no. Okay. But again, if ang Omicron variant ari nga dito, so amo gid kita ding Omicron, but still wala pa man kami sang sang message sa DOH or sang mga
kwan yung may ara nakita sa mga variant sa naging occidental, no? Okay. But again, ang aton nga paghalong as expected na masaka gid siya. So ang tanan ginaano na lang nga maghalong contributory maning aton nga panahon, no? May gina-monitor man kita nga manog nga nagkuan naman nga LTA kasi kabugnaw nga may cold storage kita nga nagtubong Okay. action art muna nga mabugnaw ang panahon halos tanang gasipon, no? Gani ang man? aton mga aton nga kadlawon mainit kayo and then pagkagabi and pagkakagahon perti katugnaw, no, ang huyok sang hangin tungod sang cold surge nga gina dulot sa aton weather system. So amo na action art, no, isa na sa mga contribution na damo man ang naganubo ang resistensya, no, tungod sa mga change sang weather patterns na. So, when you talk about 1,000% increase, nanong ginalantaw nyo, naglabot na kita, Doc, most probably, sige natawag nga daw peak, abi, nga sa sining panibagong linat nanay o pag-infect sang COVID, nga hindi pa man ma-determine kung anogin siya nga variant subong? Yes, ang peak daw wala pa ano ang WHO is nag-peak na siya, no. Okay. Naton din natin nanay orang pag ano sang COVID, no. Wala pa sila kahatag sang aton statistical analysis, no. But then again, no, ang aton ini ang paghalong lang gyapon dito syempre ang mga LGUs gina-remind termi nga hindi ka mag-complacent. But again, action art ang aton subong mas ano siya, hindi man gid siya tama kaano kay mild to moderate na lang ang laban, no. Daw ang aton nga hospital ga prepare man ganit iti laban subong igo man ang taga-hospital man, no? Halos sa mga taga-hospital na apektuhan naman ang mga doctors, nurses naton, frontliners naton. But ang aton da is vaccination guide naton. Sigihon gid naton Japon action art sa sining inion, no, ating nga probinsya ginakuan nga sige ang aton vaccination para ang masulod ka sa ospital, no, even though nga maigo ka or mild or moderate, pwede ka lang ka home quarantine, no. Kaya may ara naman kita provision sa home quarantine sa aton nga executive order and also sa ATF guidelines. So if you are fully vaccinated, no, naganubo man mo quarantine na ano, no, mo be quarantine ka. But then again, no, it's also encouraged, no, for 40 days na quarantine. But at least, no, ang aton vaccination can help na, no, nga hindi kita mag-severe, no. So hindi man kita maglilinya naman sa mga hospital, no. Even ang nagapa-admit nga mga positive case yan sa hospital, there are also moderate cases naman lang din ang laban. Ang majority kagay di naman ang gid severe. Meeting naman kahapon ayun sino ang aton nga laban na lang ang moderate, kagutay na lang ang severe. Ang liligid sa ating vaccination is very important na vaccinated kita. Kag kita subong nagkasiya mo na, no, nagakuan kita nga ano lang gyapon ng ating RT-PCR, no, until the end of January. Pero Doc, ang sa may area sa Mambukal, sige ang operation iniya nga which kung fully vaccinated ka makakadto ka dito, kung gin-utilize na naman niliwat as mangin part sang butangan ta in kaso ginman nga magtaas pagid ang mga cases ni. As of now, wala pa ka-advise, no, sa aton. But ang aton Mambukal is under repair abisubo kay naigo man ni Odette, no. Gani so, man? Gina-rehab man siya subo kagina-ubra, no. But again, it will be up to our governor and provincial administrator on the operation of Mambukal balik sa quarantine facility. But subong, ang atong Silay is fully operational na atong quarantine isolation facility sa Silay. And then EP Matalona and Cadiz. So gin-reopen naman na sila. Mga aton nga mga positive cases, no. As well as ang aton nga temporary shelter and ating subong RT-PCR to subong maabot ano, no, sa airport, no, especially those nga wala sang RT-PCR or ang ila RT-PCR test supra na sa 72 hours, no. So RT-PCR sila and then quarantine. Ang nami sa probinsya kay pag-insindi ko daw libre na ang
ano man ang RT-PCR test, libre ni siya gidman mo, no? Yes, libre action art, no? Libre action artificial test unless otherwise may mga fake documents ka nga present, no? Oo, Ah, correct. Oo, bayan. That is ara na sa aton nga EO sa provision ng ating executive order. Pero so far, why pa man kamo sa namutikan o na-intercept nga mga nagamit sang piki nga dokumento, especially ang vaccination card? Vaccination card, wala. But subong may ara kami nag-file dito sa... May ipasa ko subong aga sa legal namon for filing of case, no? Nagdamit sa nga PK, nga RT-PCR test. Uy, No, tamper niya yung ng viral SARS-CoV viral detected bala yun yan not detected so galing kay siyempre pag scan mo sa QR code makita mo gid ang original no nga iya nga ano so nadakpan ni siya intercept sila singsan ni siya, Doc? kahapon ni siya action art but again tagto namon subong ang necessary necessary nga papers sa aton legal for filing of cases. Nung maluoy man din sila kay ba. Okay. Ay man pero wala ta mahimo kay hindi violate nilang aton lay. So bali ano ni siya? Di ni siya nagalin nga ang siya lang niya nag ha? Manila ni sila halin. So So Manila siya nagalin, bali ano man kundi computerized na siya o kung kaya mo naman nasubong, paano yung ginano? Butangan niya ballpen, ano? Well, hindi, gin Photoshop. Okay. So, without expecting, abi na guro niya, okay na naging Photoshop na, mo naging diskartihan, naging butangan niya not detected, and it so happened nga kung mo may ara sa QR code, pag scan mo yan, automatic may ma-appear na. Yes, makadto na to sa sang laboratory good na page. And then ni hatagi na simo ang original copy sang iyang sang iyang result. So pag scan nagwa ang iyang result. So dito nga na diskubrihan nga ni siya positive. So, diretso ni sa dahil sa parating facility, no? And, maginabantayan pag ito sa buong action art nga mga quantity, dahil ito kadamo, na gito, gina-send naman ng pag-scan, ang PCR test nila, kag sa, ang SPAT natin, ginapat-strengthen man natin sa paggamit ng simpanan, no? Para tani, hindi na lang kamo hindi na lang kamo maggamit sa mga pitching na dokumento, kung gusto nyo magpuli. Kung nagpa-PCR test ka mo, kag original man lang, kag wala man problema, kag kung mapasto ng inyo PCR test, ang probinsya, PCR sa inyo without cost. So, kag na-quarantine man kamo, pagwa siyang inyong negative result, i-release man kamo dayon. Gani man, tiway pa kamo problema. Ano ni siya, lalaki ni or babae ni siya? Babae, mga babae. Actual art. Babae. Oo, 8:30. Ahay. Tiyan mo na, nag-ideya nga makapangyadi ang ginihimo nila, ti kung may result mo lang sundon mo lang ang proseso, ti galing kuha niya ho na mutikan, tigin Photoshop nila, pero ti kabalo ka, sa advance ng technology, sabong pwede mo, kita mo gani, amo na sa social media, aware ka mo, kay ang ulo mo gani, pwede masugpon sa lain nga lawas nga kung appear sa social media, imugid iya, no? Himuan ka sa skuhan ka bla. Doc, sorry, ginauto ng linyata. Yes, action art. So, bali, ang matabo sini, pero isa man lang ni siya kababae ang namutikan nga nag-tampered? Dua sila. Uy, duwa sila? Duwagi ka babae. Ti ano ning matabo sini, dalon sila sa quarantine, to sila ni magasto, tanan? Yes, action art. Sila gid kay that required under executive order. And ang ila sining ang ila sining mga papeles subong na tapos ng blatter. So atanin na namon sa aton legal office kay Attorney Nelias, no? For proper filing of cases against them. Ga pamangkot ni si Yadoid mo nang amon gwardiya sila nga kung gwapa sir pa kayo ilang number kaya ko bala. Pero
wala na ako naglantaw to. Wala ka na naglantaw. So anyway, tigaling subo ni, no? Hindi niya pwede nga mo ni. Ang inyo sinipag-ideya, pag doktor sa dokumento, may konsekwensya. Dati kung amo sinidok, laban-laban ni mga tubang ginikasong duwa ni. Yes, action art na. Amo na to ang advice ato sa ato nga provincial legal officer no? As well as ginpabalo ko naman yung ato administrator no? Okay. na nakadugay yun nakakuha na naman kami sa nga munibala. And hindi sila dapat kung positive sila action art, hindi na lang sila na magsakay sa barko, sa aeroplano no kay delikado no. Amuning nga mga tao ang dala di sa ato nga fight out na naman ta kay Gani? kabalingid ka mo nga positive ka mo sige pa ka mo kung sakay sa aeroplano na bala Ti ano naging sakyan nila? Barko, aeroplano? yung sa barko ni sila na Sa barko. Lain sa to, kiti dapat makontact tracing. Tani, contact trace na sino tong close contact nila. Basi kung why nila suluksok mas sa ngara bala sa kwan, sa barko. nakamas sila kompleto sila kuno action art na pag-intercept sa ila. Okay. Mas mayo. At least, ini magasabi naman nga leksyon sa sino man dira nga may plano pang maghimo usang katulad sini, no pwede ma'am, no pwede sir, kay ma-detect man na gihapon. Yes, action art. Mo dapat ang aton nga kon ano nyo na lang, i-follow nyo na lang anay ang aton nga mga protocol kay kinabuligan man kamo in case kung magpasugid man sa delay ang barko because ang aeroplano na delay, pinatagaan ka mo at DTCR sa airport kag sa mga seaport kag ginapagwa man kamo kung ara nang ingin negative result. But Okay. kung sure kapag muli sini pamilya, wala na kamo sang hindi makamo manglaton. So ano matabo sini sa ila? Pila ning itiner nila to anay sa bahin sang quarantine o isolation facility sang province? Yes, panak sinart no ato na sila sa buong sa isolation facility sa province na. So, Oo. ilang taon na ito na wala ko pa way pa feedback din sa ako na ang information ng mga kung vaccinated or unvaccinated. But again, so ilang taon na na-vaccinate kung sila kay kung mag-unvaccinated 14 days mo kung mga vaccinated 10 days sila. So Okay. but then maano gid sila gid mabayad kag pati Diyos. sa artificial. Ang lain sinikiti may mga bag-o naman sa mga quarantine protocol gi papalaog ina ATF gatalang-talang man ang espiritu naton diya sa lokal kung kaisa bisan kita mismo nagaka-confuse kung hindi mo bala bit ang guidelines sa ginpagawa naman sa nasyonal. Yes, action. Yan later kita sa national. But action art again ang aton vaccination drive di tagid no ang tanan ng mga pumuluyo nga wala pa vaccine no. Again nagahugot ang ating mga regulations, especially hindi kakasakay sa mga buses nato no. Ang mga LGUs nato nag-enforce kid para hindi man ta matamaan sa aton nga COVID-19 kung vaccinated ka. At least moderate, mild to moderate ang imong hindi ka mag-severe no. Hindi ma-overwhelm ang aton nga mga hospital. So mas mayo ni na intercept kay kung nakapauli ni sa destinasyon nila tanini kun ni tapos gid. Yes, action art. Basing wa sini si poblasyon girl bla. Gani amo Dumduman po poblasyon girl to. Kada national na nagidiya magkakagawa sa hotel ya kundi naglain pa ang sitwasyon. Anyway, hopefully nga maamat-amat na ni amon kay ti ang na-mention mo kaina do hindi pa ini ang peak ang gina-expect naton but ako nagalaom gid nga hindi na ni madugangan kag kabay patani nga kon may Omicron ginman sa aton amo na ning last hura ni COVID-19. Yes, action art. No, pangamuyon to na no nga maging na siya no ang hambal sa nga tunto sa national gani nga sa kapatid nga it will be the beginning of the end no. So sabay pa ng art no. Na ni si Omicron tani kag hindi na siya mag-evolve pala in nga variant nga magsige balik-balik kita. On that note, Doc, salamat gid sa imo sinitiempo karon nga aga unless may ara ka ipanugyan liwat sa aton sini mga listening public mga Negrosanon. Yes, again no, ang aton nga paghalong ang aton gid nga pag aton nga health protocols si GovGam bagay na termi ang aton health protocols no ang aton nga minimum health protocols wear mask no alcohol or maghugas ang kamot no
And tunin kung kita mismo medyo batag na, ipahuway na tangadaan and then hindi na kita kung nakita mo si Gob nagpa-isolate diya subong, no. And so Aksyon no, sa ngalan sa ating Governor Eugenio Bong Lacson, madamong ging salamat tagamay yung aga sa tanang tagpermati isang Action Radio. Salamat gid Dr. Sifar Gerhard Kailian. Kaya mo na hindi niya kalusot subong payang at tiyempo nga kung may ara sang technology nga ginapatihan nyo makabulig sa inyo, no, pangdaya da o kung anong himuon nyo, ti ang province. Alangan na karon may mga IT expert man na sila da. May ara man na nga in charge gidara sa ila, no, ti kundi na intercept kapin pagid ko ng gamiton yung nga documents, whatever documents ina, basta gani may mga QR code, hinali-scan ina sang mga authorities, ti ma-appear ginaiya kung ano ang matudtuon nga record mo to. Sa papel mo dra na doktor mo, ti kung ang original to mabalaan magyapon. Tilang tawala kundi dako nga problema. Ti positive gali sila, duha pa ka babae, hindi lang kung magpamangkot kung taga diin sila kay no, hatagan taman silang oportunidad ni pero ti kasong atubangon yun da. Ito palang mga sirkumstansya kung mag-ideya ka, no, ginatagan ka na sang gobyerno, sang nga magkabiyahe ka, basta importante, husto lang gamiton mga dokumento. Maging honest ka man tinatawa na, ang ilan ay guro ba si yung sila dyan, salamat kalusot ha. Tiyabakon mo dito, tigalahan ko madri pa na intercept action hens. Dito yung pagsakay na sa barko, why ma-detect? No? Buta malo dito ang documents to, why na ginaskan? Anong tabo man? Di ba? Dapat pag entry mo pa lang, sakay ka sa barko, sakay ka dala sa aeroplano, dapat dito pa lang ni pag-detect off, dali lang. Questionably ning imo kano ang documents mo nga daw gindoktor mo ni hindi lang kay daw gindoktor kundi hindi niya hustong record mo ginliwat mo ni gindoktoran mo ti ari nakalusot ti amo ni guro dapat national IETF abi antes no pagpabiyahian na lang da total ang ginahimo ni Octalini dako ni nga sakripisyo sa mga negrosanon bakulundon nga nagapalauli di. Pero dapat ka mo bulig da mismo. Putangan nyo dra assigned personnel, abi ka mo check da. Hindi kay diri pa ma-intercept. Karon kung why to abilidad ng taga Negros. Ang mga tao ni Dr. Sifar Gerhard Kailian, kung why lang mo ti kanto. Tapos, kung nakalusot nga nakapauli is lugar na, magranda dito kung magalaklagaw to, nga positive gali. Kundi na ko nga problema sa isa ka lugar o kung sa isa ka komunidad. Kapin pa ko nagtiner sa Manila. No, kay ang history sa tuway maging paplastar kung nagdugay na sa Manila, nagpauli di. Hidlaw ang pamilya, may salo-salo. Dason magala siya kadtos pariente niya, kilala niya. Ti karon kun unvaccinated, anong gwa abi? Amo na nga halong gid, no? Sa mga luyag mag-ideya, luyag dira magpalusot, hindi gid kuidaho gid. Kay may ara iya sang gamitan man equipments man ang province nga ma-detect kamo kag paagi sa QR code mahibaluan man gihapon ang detalye sina kagunanong magkamaturan makon mo niya undetected no detected kung kunano to tigo kwintahon gali positive kaya mo na no masubo-subo manini para sa parts ang duwa ka mga individual pero ti atubangon nila ang konsekwensya. Ano man ang rason kung nga ginimo nila ni sila na lang to eksplikar sa atubangon nila nga kaso. Di ba? Amo na ang pinakamasubo gid. Abi mo nakalusot ka na ang ending gali diri ka pa iya problema, no? Why labot ma-delay pagid ang papauli mo sa imong pamilya, may kaso ka pagid nga lukduhon. Silang si Judge Mabel Marukon siya ga monitor. Hindi ko lang pagbasahon na judge ang ginpadala mo nga mensahe no? Basta kay ang balatian sining
mga tao ka mo ni mga TB ni mo. Hindi ya literal nga may tuberculosis. Hindi mo na. Ang mga tao gani nga nagapalusot ka mo ni, kag ginahambalan na gid nga dapat husto ang record, may TB. No? Ang TB, nahulamon ko ang tinaga ni Action Bryce na siya ang TB, amo ning tig-abagol. Action Hotline. So man kita sorry, nagaupod kita sa inyo na nga pagsakripisyo, pero kung mga ginhimo nyo na, ato bangon nyo gid nga konsekwensya. Because at the end of the day, why ka mo sa iban nga basulon, kundi ang inyo kaugalingon. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous range ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag pagkatapos ang kaon,
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon nga ugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Yung may tumataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Okay everyone, ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang
sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting. Yolanda Morillo, Lorebeth Abistano, Erlinda Diculungon, Nay Esther Aspicar, Zina Cacheti, Villa Esperanza, Barangay Tangob, si Jingle Mirandi Generoso Lopez. Good morning na sa imo, halin kay Rico Dudes Salazar. Hindi pa siya hindi ka siyang Rico-Rika eh. Unyot Badahos, na sa Inigaran. Si Toto John Paul Badahos, gamonitor. Sige halong perminyo ta Alex Montesa, sir. Good morning, man. Rex Alberto Montihar, araman gamonitor. Thank you, gida. Sila isang kilala ko. Siya may kilala, gani ko professional. Man, siya anti-vaccine, tapos na COVID, mambal nga COVID, is real gid gali. May goli. Kadamo na napatay sa COVID, nagduwa-duwa kapaya, subong gasala-sala kundiin mapabaksin na, ay, ambot na lang. Action Hotline. Tomas Albeza, Edward Tahunes, Rex Alberto Montihar. O, dugay-dugay, dugangan ko na yung mga greetings sa hindi ka mamagalin kay i-plastar ta ni dugay-dugay ho, kag basahon ang inyo ginapadala nga mga mensahe karon nga aga. Nawari ay, sa iluan ko lang kay dira sa area sang Ilog, in particular na sa Barangay Kalubang, maisan ang kapurok ko nga may ara sang granular lockdown. No, iikuan ta advisory ang kapitan para at least sa gusto magbase may magkadto pa dira o nano, para at least may ara sila sang ideya. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning diri sa aton nga pagpangalagad is no less than Barangay Kapitan sang Kalubang Ilog. We have Barangay Kapitan Minerva Gerson or Hirson siguro ni. I-check na natin sa iyakap. Good morning sa imo. Welcome diri sa Action Radio Bacolod, si Action Art. Good morning, sir. Correction, Minerva Hirsan. Hirsan. Yes, sir. Gali nindi. Oo. Kap, may nga gagid salamat ki sa time kay siling ko importante nga makahatag kita bla advisory sa public. Diin nga area gid ang may granular lockdown. Ano nga specific purok ni sa area mo? Purok Rizal, sir. Purok Rizal. Purok Rizal. Si Action Alvin actually residente mo na mo dira gid sa Kalubang man hindi ni siya purok? Purok Bonifacio siya, sir. Bonifacio siya gali. Mayo lang. So ano natabo? Ano ang matabo da subong kap sa sina lugar nga lugar? Kag anong background sini nga agin granular lockdown na? Sir, before that, sir, kay balaan mo, sir, diri may ano kami mo, may mga OFW nga nagpauli. Because nga ang iyang bata sina nagpakasal. Then, pagkatapos pakasal, it happened nga ang iya naman nga tiya napatay. Uy. So then, ang iya nga bakasyon medyo na-extend. After sa burial, siya nga mapa ng swab. Ang preparation nga makabalik sa work niya sa Canada. Okay. Unfortunately, sir, nag-positive siya. Okay. Positive. So then, karon pag positive niya, nag-request nga nag-report sa Banwa nga may positive diri sa amon. Ang request, i-lockdown sila, i-cordon sila anay, to prepare para i-antigen sila. Okay. Sigin pa cordon ko na, sir.
Mhm. After 3 days, nag-advise naman ang health sa akon, nga pabaloon sila nga may rapid test nga himuon diri sa akon area sa kalubang kay kadamo sa ila Semong. Oo. Pero ang bilog nga pamilya decline to abide with the rules nga mapa-antigen sila wala gid. Uy, So wala ko mahimo, nag-ayo ang akon BSW, nag-ayo ang akon nga health. For then nga mapaswab na lang sila para at least hindi man apektado ang bilog nga purok namon. Pero hard enough nga hindi ginako na-convince sila, sir. So ang banwan, ang doktor namon nag-recommend for granular lockdown for 14 days. Okay. So, ano matabo sini kay kung hindi mag-cooperate ang pamilya ni, kag ang granular lockdown ni Kap, anong bilog nga purok na lang hindi ipagpagwaon daw or ang ila lang pamilya kay kung kadamo na sila karon member da? Karon sir, ang recommend ang doktor namon, whole of purok, Rizal, hindi gudya pagwaon, sir mo. Uy, okay. So, may gabantay na nga mga BHERTS kung sa Bacolod, di BHERTS sa inyo da, anong gabantay sa Kap? Ari na sir, ginapasirado ko na ang amon nga boundary. Okay. Nga those incoming sa lakyan nga maagi lang man para sa Purok Rizal, Purok sa Mabini, Aguinaldo, pwede lang sila kapas. And those tao living within Purok Rizal, they are not allowed to go out. Na, mo lang man na, sir? Oo. Ti, paano ni karon ma'am? May ara kita support na ginpadala sila Kap o kung pagkaon na kay basing iban kinanglan essential goods bla? Kaya amo man na ganyan sir ang isa ko ka-concern. Kaysa nagligat sa na-lockdown pa niya ang isa ni ka compound with a component of 21 tao, ginapadala namon. Kaya nakita nga ang banwa namon may ari diya nga standby nga pagkaon para kung sino may kinanlan, dinahatag. Okay. So, iniya nga pag-lockdown sa bilog nga Purok Rizal, wala pa ako advisory na kung ano ang subsistence na mahatag sa banwa para sa mga tao. Dapat may ara ginai kay karon unfair man na si iban da yang nga purok nang hindi man sila part sa pamilya tapos tikunway ka lang kalanunon ka nagasalig karon hand to mouth blay na mangita pa para sa kalanunon nila kundi disgrasya. Ay, hindi man na siguro sir mapasugot munisipyo namon nga mo na sir kay balaan ko ang amon nga mayor good provider din na sa serya mo hindi kaya magpati siguro in preparation with that hindi ka man nabasta nga tagaan ko dayon simple pabalon ginatanan-tanan nga amon niya ang allocation para sa kalubang pero I rest assured sir nga hindi bigla magpabaya ang amon mayor sa paghatag sa subsistence allowance kasi balaan niya gakaon naman ng mga tao. Amo na nag-ayo tani na akon kahapon para hindi apektado ang tanan ini tani nga pamilya pero budlay gid sir. Nabudlayan gid ko hindi man pwede nga nabudlayan ko give up ko dahil nga kapitan hindi gid alis ako gyapon. Gani hindi niya pwede nga talikdan mo kag ikuanan mo abandonan mo imo trabaho mo. No sir. Oo. Hindi gid na ko niya abandon ang responsibilidad ko this time nga sa crisis kami. Gani man. Amo gina taga-ilog pa iya nga kun kabalo ka primo kun na si kapitan sa Bukana man sa si Kap Marlo Rastica mo ang inyo lugar nga daan daw may mga exit. Ano man way nilutsan ang iban basi bala mag-agi to sa likod nga makalusot sa Bukana or diri sa piyak namang lugar ho? Hindi, kaya may dagwan man nung pwede man sila mag-agi lang to pakadyo sa Piakto, sa cruising ng Bukana, may alagyan man na da mo. Gani, ano may gabantay man to, Kap? Ano, sir? May gabantay man to nga, masecure nga way sa makalusot o kung makagwa sa ila? Ginapa-establish ko subong mga tanod ko, sir. Ginakuan ko pa kay butangan na namon kordon tanan. Ati, sige, ang aton guro da, basi may appeal ka na sa mga pumuluyo sa Rizal, kag mensahe sa ila, I know may mga nagapalamati dira sa Action Radio, kabay pa nga mag-cooperate sila sa imo, Kap? Oo, kabay pa man nga ang parties ang akong mga pumuluyo, nagaayo gid ako kay hindi ko ni kagustuhan. Wala sang kapitan nga gusto nga ipa-lockdown ang iya isa ka purok. Kay kabalaan ko gid kung ano ang kabudlayan diri namon. Pigado kami, sir. Ako silinan ko nga kapitan, ako pigado man ko.
Tabalaan ko ang kabudlayan. Nga malakdown ang isa ka lugar. Galing yung pumuluyo nga na-involved sina kabudlay, ginamon, i-manage sa magpaswab sila. Nga amon ang natabo, nga may granular lockdown nga natabo. Mga pilak bilog, residente da kap, ano nga pinakapamilya ang ara da sa purok na da ga-star? Ang isa ka pa, sa akong gidapurok within sa... Rizal? sir. O sa Damo, Rizal? sir. Damo, din kami diya nga pamilya. Damo na, muna yung pinakadako nga mga purok mo. Uy, damo-damo, gali iya pamilya ang ara da. Pero kag kalaban, ba si parinte malang ni nila, no? Parinti yan. Ay, gede, kaya ako ganit sir, parinti na sa bana ko. Pero wala nakalusot ang pagparinti ko sir, kaya hindi lang pati. Gani, ang aton malanding para sa kayuhan because at stake diri ang public safety. Yes, Kabalo ko nga ini sila may ara man sa mga gina-consider man ni nila no nga hindi man na Yes, sir. kag hindi niya imo gusto kag iyan ni recommendation sang City Health Office nyo da kag local government unit no kag lokal nga panguluhan sa Ilog. Yes sir, oo sir. Gani man Hindi man ko yan sir ka-decline whatever recommendation from health kay balaan ko gid sila gid ang mas nakabalo sa akon. Gani. Ako, subordinate kanila. Head ko sila. So I have to follow. Kay kalain man nga hindi kuya. Gani man. O kagway kay may muda kay ti siyempre insaksyonan kay granular lockdown mo alangan mo na karon i balibaran niyang munisipyo. Nga hindi kuya kay who am I? Sir, amo gani. Sir nga nagapangayo gid ako sa pasensya sa pumuluyo sa Purok Rizal. Hindi ko ini kagustuhan. Wala gid ako sinigusto. Kay kabudlay gid ang nakita ko kabudlayan. Kasi ano mo, may recommendation because wala nag-abide sa gusto sa banwa ang mga tao within sa sina nga lugar. Nga ginapangayo nga mapaswab man ng tani. Pero ang atong nagpositive to ara pa das lugar o kung ginkuha na to sang inyong municipal health office. Daw wala ko sir kabalo kay sa kahapon ang balita ko i-transfer siya sa facility sir mo. Okay. Kaya So ang inada sir between health kag ang akon na health kung ano man gani garelay na nga siya sa akon. Pero Okay. ang health ko gid na ya diri sa akon nga ang akon nga midwife and then ang health sa banwa sila na may coordination. Kung ano na gani ginakabalo ko na para kami naman nga duwa mag-take action. okay. Inang granular lockdown, anong instruction? Pila na siya kaadlaw? Pila na siya kasimana? Sir, aron sir, may 14 days nga lockdown. 15 days? 14 days. 14 days, okay. May ara naman sila, sila liwat, i-evaluate. Kung wala na din man, then i-lift up. Pero kung may ara pa din man, base may continue. Okay. Tiyang lain sila kung hindi sila yung magpakuha da sang antigen or magpaswab da. Amo na ang isa kada kong concern. Sir, ano ba sir imuon ko, sir, ma'am? Kaya nag-ayo naman kami, pati ng nurse, ang among doktor, ang nurse, ang midwife. Nag-ayo, gid kami, wala response. Ahay. Gani, dahil man ko makahatag sa imo iya kay although taga-kawadyan ako, dahil man ko kay bayo ko na ano inang himuon taman, si Action Boy Duran Guro basi may suggestion. Budlay man na gali na no. Anyway, ang aton malang guro di kap nga bakwan ni sila no mag-cooperate sila kay kabudlay ni it is a public concern, a public health or a health issue is a public concern. Hindi kita luyag karon anay nga isa lang ka purok ninyo dako maglinat na karon mga purok dako di tapos. Tatlo na lang kamo da. Ano to? Ano kay? Kap? Balasir nga ang akon balasir nga mga argay. Ang akon bala mga tanod sila kay ga-prepare na kami sang amon nga mga paraphernalias mo. Ano lang para Pernelias nga ginambal mo? Ay, ang amon bala nga mga guidelines arin na di in kaso nga may Question. sa amon mag-question at least preparado kami, may papel. Sige kap, hindi ko na pag-awaton kay basi makadto ka patukag magplastar sa mga tanod mo nga ako lang appeal man dira guro no sa mga pumuluyo, please cooperate na lang no. Kap, salamat gid sa time. Salamat gid sir, salamat gid oo. Good morning. Ahay, galalain ang kapitan to sa may bukana sa Kalubang. Actually, ang Kalubang, ang iya sila nga
nga kwan bala, no, nga entrance sa barangay da, kung halin ka sa Kabankalan, pagtabok mo sa Taytay pakadtos ng kalan tublang kwan, may gamay na nga Taytay actually gin kay Oda na ang sa tuo na kung magpadangkalan ka mo na kalubang. Damo ko na mga kilala, sing unang may classmate ko na sing unang ara. Damo si Boy, galing kay nag-una sa akon tong classmate ko. Dra man siya Action Alvin, galing kay Bonifacio sila iya. May lang si Bonifacio na waya no, Rizal lang. Ti si Rizal nga naan, baganihan na siya. Ang purok nyo na, baganihan na ngala no. Please, ang ako ng appeal, si Kapitan Romano na to, kita mo, pati ako ipabangkot niya, nalong himuon ko ni Sherman. Tigin na, sila ko gani kay Action Boy, basi may masuggest ka, may number man ta kay Kap to. Ang ininga sa isang sitwasyon, why ni siyang may gusto, tigaling kay anong nag-positive siya pagpaswabi, ha? Ti, please, maluoy ka mo da, no? Kuan lang, no? Cooperate gid, kay at the end of the day, basi maglawig pang lockdown sa inyo da kung hindi ka mo mag-cooperate, no? Kag sa tutuon lang wag ka mo mahimo na kay kun paano na kay Presidente Gong kabati mamo na singa kapitan dak pa. Ang hindi magsunod da. Tipo actually ini nga instruction is coming from the City Health Office who recommended nga dapat may granular lockdown, no? In 14 days ilang apurok. Kag ang city ang municipality of Ilog dapat padala na kamutungo sa mga konsumo kag ginanglanon sa tao to bo mag-isa ka purok to pila guro nga kakilong bugas na in 14 days pila ka sakong kinanglanon mo da sudan nila kinanglanon may mga kabataan karon da nga may ginagatas ti anon mo na kun way kabaklan may lang kung may tulo tiyanggi as palibot da o tiamo na siya ang panibag-o nga sitwasyon nga even ang kapitan da sa Kalubang nagaproblema ti kabay pa kooperar ka mo. Why ni sala sa kapitan? No why ni sala sa kapitan di niluya gani mo nga mo na matabo da sa lugar niya. Ara si Ronnie Jan Domingo, Lorina Saldi, Jinky Dialagdon, Mamay Ngaga, Benji Galvez, Noel Umania, Silinga Morning Action Art, Maritis, Tinia Alisbo, Monitor Subong, sa Bakyas Mansilingan. Salamat kita amuman sa wife niya si Flor, si Reyes family and Avancinia family. Ramon Maleriado, Noel Umania, thank you kita. Wayne Pistano, Danilo Lauron, Kay Yolo Pugusa, Diding Alojamiento, Monitor man sa Antipulo, Pontevedra. Salamat kita do adlaw gisla kuno. Sige. John Carol Canlas, Ofim Hawod, who say late to Borromeo Lumugdang, grabe nga lang niya ba? Michelle Sayo Gimiroy, Diding Alojamiento, Rowan Aong, Bibs Sundo Gaurana, Nelda Tobilyara Dakutan, Edgar Atienza, Merly Gonzaga, always yung monitor, Rodora Syoko Araman, thank you kid sa inyo Merly Gonzaga, Angel Grace Panhilason, Tomas Ablisa Jr., Eduardo Tajones, Rex Alberto Montihar, Ken Aris, Ophelia Giloma, Feli Bermio Lacson, Raymond Barato, Chodoro Gaduyon Mancho, Quarchaidsi, o ano amo na magbasa, Naning Navalyo sa Bandal Cabanig, Mary Grace, Araman Monitor, Eduardo Armamento, Men's Gustilo, Paring Martin Gonzales, good morning, Manuel Jan Ong, salamat gid, Araman Monitor si Geston Mutales, Mutales ni, si tamaan kami di sa bantayan, kaman kalan ko ba gidi, balay ko, si Tuto Giston gali ni Hukalo, Tuto Giston, tukar ko ng hapo niya, tamaan sila to. Salamat kisimo da. Si Pablito Benedicto sa Mina si Palay, ang Phil Power Group, baka mo na sila provide sang mga kuhan, sang mga generator set. Salamat sa inyo. Thank you, Gid. Paring Sunny Boy Paladar. Morning pre, basi makago ko na station. Ati, sige. Dalaan na lang palihog. Pari kita ay tadi
Salamat kid paring Saniboy Paladar. No? Araman si Manuel Jan Ong, Jan Acosta, salamat Armando Iluna, Evangeline Miranda Ibali, Ernesto Rigazzo, Tanati Balinas Joani, Jocelyn Liboon Dispujo. Salamat kida Jojo Di Barba, Miles Virano Oka Malino, Ramonito Sausi, Cesar Ilian Jr., Bibing Lani Tusa, Christy Caranuo, May Rosalie Flores, Ben Co, good morning. Neni Rowena Victoriano Silusa is watching. Julius Biscotso, Michael Casuyon, Jobert Bertosio, Jolie Militado Patrimonio, Alpine Tumisa, Araman Ninyo Mike Micael, Custodio Goles, Fernandez Eric, salamat sa pagmonitor. No? Bad, positive pa sila. Kainan ni Guro, atong nagsakay sa aeroplano. Araman si Ma'am Vanessa Mayo, super cold evening action art. Gabi ito sa Minnesota, USA. Regards kay Doc Matt Mayo. Yolski Katubig Baldilubar, George, Silim Amilo Prutosada, Roselyn Rose, good morning. Okay, mga inbound sa Pinas from Kuwait. Ara sa red list ang Kuwait. Why ko kabalo sang national listing sumunga. Benko, Migs, Milili Uligo, Araman, good morning sir. Tamiya si Doc kag si Ma'am Van Mayo, Jinky Dalagdon, Noel Amar kag Alex Montesa. Jovelyn Filasor, Ricardo C.P. Calamba, Julius Gayanilo, good morning man. Action Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po ito may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon nga ugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sa taon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanon dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa mas Aksyon Artoy Hupon saying thank you for joining the show. Mga ka-aksyon din ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa kamon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Issue! Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!